Sa Banwa sang Oton, pamilya sang bangkay nga nasapwan sa barangay Trapiche Oton, nagahingyo sang hostisya. Pamilya blanco sa motibo sa pagpatay sa ila himata. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Wala gid sang madumduman nga posible motibo ang pamilya ni Ronel Batangas sa pagluthang patay sa iya. Suno sa manghod sang biktima, wala sang ginsugid ang iya sini nga magulang nga mayara ini sang kontra o kung mayara sang may gadumot sa iya. Mula man siya may gina-istorya sa akong parte sinabala. Kay basta magkadto lang na di siya, masulod man lang na di, ma-charge ang cellphone, kung kisa mangin sapo malang nada sa kung may ano da. Suno sa pamilya sang biktima, apisar madamo sang record sa prasuhan si Ronel, nagatingwa na ini siya nga magbag-o kag wala man sila sang may nabalaan nga nangin kaaway sang biktima. Raman kami karalig kung sinugid lang na kwan mo, tigos naman naman ganit ani madakpan ang nagimo kanati pay galing daw ay sing ano ay kami ti ninyang kaniti ay makamiga halin ti mo kan man. Sa subong isa lang ang luyag mapatod sang mga himata sang biktima. Amo ang gilayon nga mahatagan sang hustisya ang ila sini nga himata. Hasta subong, blanco sa gihapon ng Oton Municipal Police Station sa identity sang sospek kag sa motibo sa pagpatay sa biktima. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.